Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Task Force kontra kolorom ng mga tricycle ipatuman sumugod sa Pebrero 20. Ini kasunod sa reklamo sa mga tricycle drivers nga kadamo sa mga tricycle driver nga nagabiyahe sa Bacolod nga wala sa mga permit. Natungod man sa reklamo sa mga lehitimo nga mga Tricycle Drivers and Operators Association, magatukod sa Task Force kontra Colorum Tricycles, ang syudad nga amo ang magahatag atensyon sa pagpanakop sa mga tricycle nga nagabiyahe out of route kag wala sa mga franchises. May 82 ka mga association ang mga tricycle kag drivers and operators sa Bacolod, kag hindi magdubo sa 6,000 tubtub 7,000 ka mga drivers, operators ang sarang maapektuhan kung sugura na ang pagpanakop sa task force sa Pebrero 20. Plano naman ni Mayor Abby Benitez nga hayluhon ang mga tricycle drivers nga sarang madulaan sa panagabuhian nga magserbi nga tagahakot sa basura sa mga kabaranggayan. Nagapating alkalde nga dako ang mabulig sa mga tricycle drivers nga masami ginasugo manghakot sa kag maghaboy sa mga basura sa mga residente nga nagapuyo sa lugar nga hindi mahapos makatuan sang dump trucks ang IPM-CDC. Sa public hearings ng Committee on Transportation, ginhingyo man o kung naghingyo man sa bulig ang katapos ang Central Area Tricycle Operators and Drivers Association. Bangod masami, nagakadulaan na sila sa mga pasahero, hindi lang bangod sa Colorum Tricycles kundi tungod nagasunod naman sa ilang mga rota ang mga modernized jeepney. Kung takbo na sila, ang first instinct sila, dagan sa NGC kag mga ayos ang anong masabot sa ila. So, we are looking at employing them or using them for our garbage collection. Labi na gid sa mga gagmay na mga rocks, mga gagmay na areas, para at least may araman sila makantuan na livelihood.